Gintawag ni Senator Erwin Tulfo nga dako nga kabutigan ang mga alegasyon nga nagbaton siya sang maleta nga may kwarta halin kay Anay Ako Bicol Party List Representative Zaldico. Ini matapos nga nadala siya kag si Senator Vicente Tito Soto III sa ginpangalanan sang nagpakilala nga ex-Marine sa hearing sang Senate Blue Ribbon Committee. Nanday Cayetano kahapon ginlaragway man sang senador nga bogus ang among hearing nga sa liwat ginpangunahan day Senator Rodante Marcoleta halin sa kampo ni Senate President Alan Peter Cayetano. Suno kay Senator Tulfo, wala nagasanto ang mga pahayag ni Bernard Gumban nga isa sa nagpakilala nga ex-Marines. Sa kadamo sa iya nga kabutigan, suno kay Tulfo, nabudlayan naman ini kung ano ang iya isugpon. Gintumod pa sa senador ang paglain-lain sa sugilanon sang testigo, lakit ng kadamuon sa mga maleta nga gindala, kagang kantidad sang kwarta nga ginisiling nga yara sa sulod sang maleta. Ginpahayag sang senador nga mga may mga personalidad nga na-mensionar sa orihinal nga affidavit, apang wala na nagwa sa ilang testimonya kahapon. Nagsiling man si Tulfo nga nakita niya ang isu bilang isa ka planado nga propaganda, agud gubon ang iya pangalan kag reputasyon. Yari ang porson sang Senate hearing kahapon kung sa diin nalawagan ang pangalan ni Tulfo nga amo ang chairman sang Blue Ribbon Committee halin sa Gatchalian Block. Ako po sir si Bernard Gumban. Bali po nakapag-deliver po ako doon kay Senator Erwin Tulfo ng 2 beses. Yung una po 2 maleta tapos yung pangalawa po 6. Ano yung 2 maleta? Anong size? Maliit na po, small tsaka medium siguro. Small. Ano ulit naman ng small? Nasa 20 to 25. Okay, and then medium? Yung medium po. Ay, medium ata yung 20 to 25, no? Tama ba? Maliit po. Yung small po. Okay, tapos yung medium? Nasa 40 to 50. Okay, so ang dineliver mo is from 60 to 70. Okay. Tapos yung pangalawang beses po, Your Honor, 6 na malita na po. 6 na gano'ng kalaki? Halo-halo po. Halo-halo na. Opo, So, Your Honor. even assuming small lot, kung 6 sa 25, at least 150. No, at least. Yes, Saan ang first at saan yung second delivery? Dito sa may bahay niya po, Your Honor, dito sa Green Hills. Isa sa mga nagpakilala nga ex-Marines nga si Bernard Gumban sa pagpamangkot ni Cayetano. Ang kampo na day Tulfo kag nanday Senate President Pro Tempore Sherwin Gatchalian mayara sang separado nga hearing sa Senate Blue Ribbon Committee sa tunga sa nagapadayon nga tensyon dira sa may Senado. Mas una nga ginanunsyo ni Tulfo nga schedule sini sa Hunyo 8 ang masunod nga hearing sang komite nga iya nga ginapamunuan. Apang nagpadayon gihapon ang hearing sang kampo ni Cayetano kahapon matapos nagluntad ang tensyon kag komprontasyon sa Senate nga ginalakipan nanday Interior Secretary John Vic Remulla, Senator Pia Cayetano nga amo ang chairperson sa Senate Blue Ribbon Committee sa Cayetano Block kag si Senator Robin Padilla. Sa hearing sang kampo ni Tulfo, imbitado liwat ang ex-Marines, amo man ang ila abogado nga si Attorney Levito Baligod. Imbitado man ang tanan nga mga senador sa hearing sa maabot nga Lunes.